Sa Good Vibes, ginasiling nila nga may mga persona ka nga makilala o kung masugatan sa dalan nga magahatag sa imusang inspirasyon o kung leksyon sa kabuhi. Parehos na lamang sang istorya sang isa ka napulo ka tuig nga bata nga nagalibod sang pagkaon. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Sobaldo. Nagatalithi, pero ang ini nga bata, nagaguyod sang stroller nga may mga bulutangan sa pagkaon. Nagapanuktok sa mga sanakyan nga nagaparking sa higad sang dalan. Ano na? Saging, manis, Taga din ka pa? lubyas, tangkungan, Sinapod mo? kulang. Tis mama mo din niya. Gabantay sa mangod mo nga gamay. Sir, bias pa na alin? Oo. Siya, si Alejandro Martir Jr. kung toto, 10 years old. Tinanok nga mani, saging kag itlog ang iya ginalibod. Iya ini ginakompara sa ilapyak balay sa Hervias 2. Aton ginpakyaw ang iya baligya para madudong pauli kag makita ang sitwasyon sang iya nga pamilya. Istorya niya, las 6 ang aga siya nagasugod sa paglibod sa may Capitol Shopping Center. Kag kung las 6 naman siya sang gabi nagapauli. Mga alas 6, o diba, alas, Anong oras ka kagwa sa balay? mga alas 6. Sa aga? Oo. Tapos ano sa puli alas 6 man? Oo. Dulom na? Grabe ba? Di paano ka magbudjol? Nang napulaw. Ang unod siyang iya nga bag, ang ini nga kanon sang plastik, nagabakalan siya sang sudan. Nang nagtiganas, ay daw, magkatag sa mga bugas. May hatagwan bugas. Oo. Tapos baga baka sa suduan ko di inda. Oo. Hindi ka kapanyagana, di mo kanon. May dira sa may kilala ko sa may kabaligi hotdog. Ah, dito ka na nanad ka man lang to nga, dito ka perme. Okay, baka mo, pero may si hotdog mo. Mga 3 na siya katuig nga nagalibod. Ang iya magulang nga 11 anyos, nagalibod man. Samtang nagabiyahe, iya istorya nga ang iya stroller nga ginagamit kag ang iya sini nga mga boxes ang hatag man sa iya sang iya nga customer. Siya na nagkatag sa balunan na blow. Di mo sa nang ginabutang maligya mo. Nangaraw sa basket na ginano ko Ang lang. green? Oo, kag ginasapit ko sa ako nga no, kag ginabit-bit kong plastic. Christmas Day, naglibod siya sa gihapon. December 31, plano niya nga maglibod pero half day lang. Nalabot namo ng ilang lugar sa Purok Tangkungan sa Hervias 2 sa Barangay Villamonte. Kilala si Toto sa ilang lugar kay mapisan siya nga bata. Ini ang ilang nga balay. Pag-abot namon, nakibot si mama niya kay temprano pa siya nakabalik. Nalabihan ko sa ma'am, sa dalan. Hello, ko siya kay daulan. Si mama niya, nagabaligya man sa pagkaon og soft drink sa guwasang USLS Gate 1. May ginabantayan pa siyang isa ka tuig nga bata. Si papa niya may tubig sa baga, hindi makapamugat. Subong, wala gid po ga, ano kaya kung may gamay ko mo. May baby ka. Ah. Tiga inulang kung ano, siya nagpilit sa mahala, ikaw wala ma ako, bibod ko. Na, Kaya o, ikaw yung sir, kamusta? nagmasakit na sa sir mo. Dali di sir. Hindi siya ubra. Ano sa unang mo sir? Sa shop. Sa sulod balay, may groceries. Hatag man sa customer ni Toto nga hindi niya kilala. Ang ham nga para sa abyan, ginhatag na ng anay sa kay Toto. Gindulong na ko ni Toto pagwa sa ilang lugar kag nagpasalamat. Tubtub sa New Year, magapahuway sa anay kuno sa paglibod.